Dira sa imo kag-welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagdalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipafrasacar, pastor man sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Sa aton nga pagpamalandong sa 1 Corinthians, nagdulong sa aton sa 1 Corinthians chapter 11 verse 23. Tubtob diri sa verse 26 kag akon ini basahon. Kay ginbaton ko sa Ginoo ang ginpalaton ko man sa inyo nga si Ginoong Hesus ang gab-i nga gintugyan siya nagkuha sing tinapay kag sang nakapasalamat siya gintipik-tipik niya ini kag nagsiling ini amo ang akon lawas nga ginatipik-tipik tungod sa inyo. Himuay ni sa handumanan nakon. Sa muman nga bagay ang tagayan sa tapos ang panihapon nga nagasiling, ini nga tagayan amo ang bagong katipan sa akong dugo. Himuay ni sa masunson nga pag-inom ninyo sini sa handumanan nakon. Kay sa masunson nga nagakaon kamo sining tinapay, kag nagainom sa tagayan, ginabantala ninyo ang kamatayon sa Ginoo, tubtob nga magkarisya. Kabay ang Ginoo magapakamayo sa sining mga pulong abyan nga aton ginbasa. Ano gid ang katuyuan nga si Ginoong Hesus nagsugo nga ang iya mga gintutunan kag kita sa aton nga bahin karon pinaagi ni Apostol Pablo mag-observe sining Lord's Supper. Isa sa mga maayong nga paagi sa pagtudlo amo ang pag-illustrate pinaagi sa ginatawag object lessons. Hindi ka lang magtudlo pinaagi sa imong baba nga pamatian sang imo mga estudyante, kundi nga ikaw magatudlo man pinaagi sa imo nga example, sa illustration, o diri karon sa object lessons. Ang gingamit diri abyan amo ang tinapay nga unleavened bread. Ginhimo ina nga ilustrasyon sang lawas ni Ginoong Hesus. Just really to illustrate, ang ginagamit unleavened bread kay ang libadura o kon ang baking powder nagasimbolo ina sang sala. So ang bread nga wala sang libadura o kon para magtubo, ang libadura o kon ang leaven nagasimbolo ina sang sala. So ang unleavened bread naga-represent sa kay Ginoong Hesus nga wala sang sala. Kita na kay balo kung nga si Ginoong Hesus wala sing sala, tungod kay sa proseso sang ginatawag incarnation, si Ginoong Hesus wala siya sang tawhanon nga amay. Hindi siya anak ni Jose. Ginpanamkon siya ni Maria pinaagi sa balaan nga espiritu. Busa, kung gamiton naton ang Romans 5:12, wherefore as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Since Adam was the federal head of the human race, he represented you and me, whether we would commit sin. And we committed sin in Adam, when Adam trespassed and transgressed, disobeyed the commandment of God. Now, karon si Ginoong Hesus, tungod kay hindi man siya anak o bata ni Jose, kag kami nga mga lalaki, amo ang nagadala sang sinful nature. Tungod kay si Ginoong Hesus, wala man sang tawhanon nga amahan, busa wala siya sing sala. So it is represented by the unleavened bread. Karon, ang cup, hambal na nungod sang suludlan sinang juice, the fruit of the vine. Kag nagarepresent ini sang dugo ni Ginoong Hesukristo. Sa panahon nga ikaw kag ako
subong matuod nga mga Kristiyanon, nag-observe sang balaan nga panihapon, aton gin ponder, aton gin dumdum, aton gin kilala ang isa ka memorial nga amo ang kamatayon ni Ginoong Hesus, ang pagpaagay niya sang iya hamili nga dugo. Ining balaan nga panihapon, isa man ini kapagwali, isa man ini ka pagproclaim sang aton pagtuo sa pagka-epektibo sang kamatayon ni Ginoong Hesus. Sa versikulo 26, kaysa masunson nga nagakaon kamo sining tinapay, kag nagainom sa tagayan, ginabantala ninyo ang kamatayon sang Ginoo, tubtob nga magkarisya. Nga ang iya kamatayon, para lang gito sa aton nga mga sala. Kay siya, si Jesus, wala man sang sala. Kung hindi kita magtuo o kung magpati nga siya napatay tungod sa aton mga sala, nga aman, nga maghimo kita sining pag-ambit sa balaan nga panihapon. Kita man naga-proclaim, hindi lang sa pagka-epektibo sang kamatayan ni Ginoong Hesus, kundi sang aton pagtuo nga si Ginoong Hesus magabalik liwan. Amo nang bersikulo 26. Ginabantala ninyo ang kamatayon sang Ginoo tubtob nga magkarisya. You know, may mga tenses or periods nga aton dumdumon sa nagaambit kita sang balaan nga panihapon. Ang aton kahapon, si Ginoong Hesus nagpakamatay para sa aton nga mga sala. Ang aton karon nga kinahanglan kita magkabuhi nga matutom kag putli matarong kag balaan sa sini nga kalibutan nga napun-an sang pagpakasala, bisyo, tinunto kag indi pagtuman sa sining balaan nga Dios. Ang ikatatlo, ang panahon nga palabuton. Ano gid man ang aton ginapaabot abyan? Ang ultimo o katapusan naton nga ginapaabot karon subong nga mga Kristiyano, siyempre ang pagbalik sa aton Ginoong Hesukristo. Tito 2:13, looking for that blessed hope and the glorious appearing of our great God and our Savior, the Lord Jesus Christ. This is our happy, blessed, exciting nga ginatawag naton expectation, ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Let not your hearts be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Buhaton ang pag-observe sa balaan nga panihapon, tubtob nga magabalik si Ginoong Hesus. Sa pagamatod, kung wala kita nagatuo nga siya magabalik liwan, nga obserbahan naton ang balaan nga panihapon. Sa pagamatod, ang Lord's Supper nagatudlo sa aton sa pagbalikid sang aton kahapon. Nagatudlo sa pagtanaw sang aton kahimtangan karon. Kag naga-encourage ini sa pag-anticipate, sa pag-expect, sa pagpaabot nga may kalipay kag kasadya sining pagbalik ni Ginoong Hesus. Tungod kay magabalik man si Ginoong Hesus, kita nagahandom, nagatinguha, pinaagi sa pagbulig kag sa kusog gahom sa aton Dios, nga magkabuhi kita nga madinaugon, batok sa sala, sa mga bisyo, sa mga tinunto, nga nagaampo kita nga hindi kita maintuan sa mga pamaagi nga kalibutanon, maybe materialistic nga mga handom sa aton kabuhi. Tungod kay ang aton pagtanaw ara sa mga butang nga hindi makita. Ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 18 nagasiling, English, while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen.
For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal. Si Apostol Pablo naghambal sina dira sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 17. Pero nagsiling man si dire sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 1. Kag amo ini ang iya challenge sa mga Kristohanon dito. Niyan kon nabanhaw kamo upod kay Kristo, pangita ang mga butang sa ibabaw, diin si Kristo nga nagalingkod sa tuos ang Dios. Ipahamtang ang inyong mga hunauna sa mga butang sa ibabaw, hindi sa mga butang sa duta. Sa masami, ikaw kag ako ma-excited sang matabo nga diri lang pang kalibutan lang. That's normal. Pero kabay pa kuntani, hindi ini mangin balabag sa aton pagtan-aw man sa mga butang nga nagapadayon, mga butang nga langitnon, espirituhanon, mga butang nga eternal. Busa, when we observe the Lord's Supper, we look back at our past. We were sinners without hope, without God in this world. But we met the Lord Jesus Christ. We are now concerned with our spiritual condition, status, and lifestyle. Nagatinguha kita nga magkabuhi kita nga butanan, matarong upright, kag Diyos nun godly. And then, nagapaabot kita sa pagkamatod. Sinang pagbalik sa aton dako nga Diyos, kag manluluwas na sige ng Jesucristo. Abyan sa sini nga kalibutan, we have lots of difficulties, hardships, trials, and problems. Nga kung hindi maligon ang aton tinindugan, subo nga mga Kristohanon, matumba kita, magreklamo kita sa Diyos, kag nga aton akigan ang Diyos. Pero kinahanglan nga magpaubos kita abyan kay mas maalam ang Diyos kaysa aton. Ang iya bugay, ang iya grasya, hilabihan, grabe kadako kaysa aton kasaypanan kag mga kaluyahon o kon mga kakulangan. Abyan, magtanaw ikaw sa mga butang beyond our situations right now. Family situations, ang aton personal nga mga kahimtangan, may mga struggles kita. Ang aton mga handom wala pagid ma-realize, pero abyan, basa ang pulong sa Ginoo. Magpadayon sa pag-ampok, makigistorya sa hamtong kag indi sa lawayon nga mga Kristohanon. Kay kung ikaw magsapak sinang mga tao dira sa kalibutan, ang indi Kristohanon kag mga Kristohanon nga backsliders, madaldal ikaw pa idalom. Kag indi ikaw magmadinaugon, mangin masinulubon ikaw sa imo espirituhanon nga pagkabuhi. Tanawa lang gid nga ang imo mga utod sa panimalay sang Dios aton madala palapit man sa Dios. Kag ining mga backsliders, ining mga salawayon aton ampuan nga sila magpanumbalik dira sa Ginoo. Kag nga ang ila mga kabuhi abyan sining mga hamtong, mature, growing, developing Christians, mangin example man sa aton nga magapadayon kita sa pagdalagan sa sining dalaganon, sa paglakat nga mabinantayon, kag sa paglingkod nga malig-on sa sining aton mga pagtulunan, doktrina, ukon, mga conviction. Yes, we have our physical weaknesses. May kaluyahon kita. May mga masakit kita. May mga emotional problems. Maybe domestic family problems. Just look up, looking for that blessed hope in the glorious appearing of our great God and Savior, the Lord Jesus Christ. Diyos nga balaan, madamogin ka salamat sang imo kaayo nga sa tunga sang mga problema kag nga mga kalibog, mga kasamok sa among pangunauna kag sa amon mga tagipusoon,
Ara sa gihapon nagaistar ang imo balaan nga espiritu. Maabrihan sa gihapon namon ang imo balaan kasulatan nga nagahatag ini sang kasanag kapawa sa amon nadulman nga mga pangunauna. Ang imo pulong pagkaon sa amon mga kalag. Isa ini ka mapa o kon kompas na magagiya sa amon sa paglakat sa matarong nga dalan. O Diyos, kabay pakuntaning amon kabuhi sa sininga adlaw, mangin palaagyan sang pagpakamayo para man sa iban. Ini nga mga butang, amon ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus, ang amon maduluwas. Amen. Nairil Mulabin, salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton segment karon dira sa Hinubaan, Negros Occidental. Nasubog man sa kay Pastor Riniel Valdez dira sa San Jose Sipalay, Pastor Johnny Dayuno dira sa Kaliling, Kawayan, Pastor Silverio Catanos Jr. sa Mulubulo, Kawayan, Pastor Alden Abilio dira sa Tapi, Kabankalan, Pastor Arnel Medes dira man sa Bantayan B, Kabankalan City, Pastor Willie Scanlar dira sa Daan Banwa, Kabankalan City, Pastor Jonifer Arnibal sa Kamingawan, Kabankalan City. Kag siguro gina-replay man nini sa aton kaupod si Pastor Rizin Roy Kalumag sa San Jose, Bayawan City. Kag sa iban man nga mga kaupdanan sa mga Ilonggo speaking area sa Negros, thank you sa inyo nga pag-replay. Halindri sa Bahay City Fellowship Baptist Church, Bahay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Epafras Sacar, nagabilin sining handom wish o kon panghinaot ng imong adlaw karon abyan malipayon kag makahuluganon kag ang imong eternidad mahimayaon. Madamo gid. Salamat.